Anay lineman siya nga nawad-an sang trabaho, pero bangod sa iya nga passion sa bodybuilding, nagpatukod siya sa iya kaugalingon nga fitness gym. Aton kilalahon ang two-time national powerlifting champion nga taga Bacolod sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Sa sulod sang 23 anyos, naagyan na ni June Guaron nga magsaka sa poste para magkaayos ang linya sang kuryente bilang anay lineman sang Central Negros Electric Cooperativo con Seneco. Masami pagkatapos ang trabaho, ang paghakwat naman sa mga barbell kag pag-exercise ang iya naandan. Tungod sa iya hilig sa bodybuilding, napaminsaran niya nga mag-compete sa isa sa mga ginakabig nga extreme sport, ang powerlifting. Ganun sa kita ko lang doon siya nga daw. Indulge siya sa strength na training. Dito ko nag-start, dito namin, do unique kayo pagsulod sa gym. Hindi lang nga physical lang nga tanaw. Kung hindi mo sa ma-appreciate, as long hindi sa mag-lift. Pag nag-lift sa, makakabaga, wow, yung interest sa. So, nag-start na ako nga interest in... Doon na challenge ko. 2019 sang una nga nagkampiyon sa national competition si June sa 105 kg Master 1 category. Ginsundan ini sang 2022 sang nakuha niyang Best Lifter Award bilang national champion sa mugihapon nga category. Pero sa piyak sa mga kadalagan, wala sigin paabot nga anuman nga size ang pagdayaw si June sa sport nga majutay pa lang ang fanbase. Kaluyan na ka-champion man ta. Ang masubo lang kay that time pag-compete ko, taga-Negros, especially Bacolod, though wala kaya blaster kwan ng amo niya nga mahilig, so do kasubo lang sa galing nga do ako lang do alone ka lang daga-compete. Istorya ni June, paagi sa YouTube, mas natagaan niya sa interes ang nahiligan nga sport. Hindi man basta-bastang training kag conditioning para sa mga sahay isang hampang. Ang actually silang strength in powerlifting, hindi mo sa makwa nga binulan lang or pagtulog mo pag-aga at mo ka na nakakusog. It takes a year kag continuous training. Sa edad nga 49 anyos, hindi naluyag pa ni June nga magsaka sa poste. Gani sa mag-take over ang bagong kumpanya sa Power Cooperative, na desisyonan niya nga magtukod na lang sa iya kaugalingon nga fitness gym nga karon iya ginadumala. Actually sa Bacolod sang mga competitive nga mga athlete, actually subong may mga kwan na may mga Philippine team na nga ari sa Bacolod. So happy ko lang nga may mga amo na nag-lusot. Sa i-recall ko mga 10 years ago, pag sugod ko, kaluyan wala lang injury, makabutong ko lang kaya makaduso ko man sa competitive. Hindi naman makasarang pa si June magtakla sa poste, pero may kusog siya sa gihapon para mapangapinan ang year record kag kampyonato sa powerlifting. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato na mga highlights kag maaksyon yung mga pahampang pati na mga istorya sa mga paglumakas kag kadalagan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.